We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Analytical, fearless comments. Aksyon Firing Line! Alas 6:54, Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat na mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Aksyon Firing Line, yar kita sa Lunes. Lunes nga pagpakalagad naton, pizza 17 na sa bulan sa Oktubre, tuwig 2022. Aksyon Firing Line! Sa yapon inyo ka-aksyon Marlon Hinuvoya, tubtub sa tak na ang alas 9. Kamusta ba lang inyo sa nga adlaw? Kamusta ang inyo sa nga Lunes? Sa mga ka-aksyon naton, Mapaluzon Command, Visayas kag Mindanao kag sa Kuto Malabutan sang signal sang DYEZ Action Radio Bacolod. Welcome sa inyo sa nga palatuntunan. Aksyon Firing Line! Firing Line! Mayaw-mayaw ang tiyempo dere sa Bacolod kag Negros Occidental, dara sa inyo sa ginahamtangan subong. Kamusta naman ang lakat sang panahon kay manti nagligad nga adlaw o kon kagabi mga kaaksyon damo na naman sang nagkakurog ang tuhod kag nagkuba-kuba ang dughan bagod man sang pagtupa sang ulan. Sige-sige ang pagtupa sa ulan kagabi mo. No, mga minutos kag may pilas sa mga lugar dere sa Bacolod ang ginbaha na naman. Action Firing Line! Ang pasalamat na naton nga way ini maglawig, way malabutan tub-tub kagabihon kag way sang dako nga epekto o kun kahalitan nga ginbilin diri sa ato sa nga probinsya kag syudad. Action Firing Line! Firing Line! Sa mga nagka-monitor na sa ato sa live stream, Facebook Live sa Action Radio Bacolod, sa mga ka-aksyon taga mga overseas Filipino workers, kami pangayara kamo sa mayad-mayad nga sitwasyon, maayo nga kahimtangan, samtang nagapahuway-huway na sinusinitag sa tagsa ka mga puluyan. Action Firing Line! Sa bahin sang sudad sa Bacolod, yari kita sa ikapulo ng adlaw sa pagsaulog ta sang Mascara Festival. Pero damo bala sang nakamuno sa akon nga siling niya akson na Marlon ang ginasiling nila nga balik yuhom daw wagid makapayuhom sa amon. Action Firing Line! Firing Line! Siling kong aman kaya nga amon sa nga negosyo pigaw-pigaw gid ang gulo ganansya. Kay kadamo sa mga mascara sites, kadamo sa mga mascara venues, so naglaka-laka ang mga tao, mga ka-aksyon ting reklamo subong sang mga negosyante ho, daw pigaw-pigaw gid ang ila sining benta. Action Firing Line! Mayara para man kita pila ka adlaw pa ang nabilin, may isa ka simana pag kita nga nabilin, kaya ang highlights mga ka-aksyon matupa sa Oktubre 23 o kon Domingo nga adlaw. Kung ini Domingo nga adlaw ni, amo man ning ginasiling pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga mo ang pinaka-special nga dirapit nga bisita sang syudad sa nga Bacolod kag laban-laban mabisita diri ang ginatawag nga First Family. Action Firing Line! Kag pagbisita ni Bongbong Marcos, dako ba ang posibilidad nga mag-upod man sa iya ang Vice Presidente nga si Inday Sara Duterte. So barantayan no, sa October 20th mga ka-aksyon kung anong oras ati mayara kita sang inisyal na nga oras kung saan o mag-abot ang Pangulo, no? Masarangan mo mag-conference on aksyonan sa gabi. Action Firing Line! Daw bati ko gabi, maabot si Presidente Bongbong Marcos Porti
normal nga diri sa pungsod sang Pilipinas. Basta gani pagbisita sang presidente, why na ginapalayag ang patod nga pitsa kag patod nga oras for security reasons. Action firing line. Alas 6:59 Action Radio Philippine Standard Time. Malaalang ato sa nga PDM-PD. Action Oliver, sige. Why sang kaso ba si may importante lang nga ginahikutar sa nikad nga mga tanion. Action firing line. Firing line. Ano ba lang mga balita nga dapat nato sa nga pagmuduhon kag isugid sa inyo mga ka-aksyon antes sa balita nasyonal kag balita lokal unahon tagid pahibalo sa inyo ang balita international balita sa luwas sang pungsod. Action firing line. Anom ka mga lalaki kag anom man ka mga babaye lunsay nagkalamatay matapos nga kon sa mga Tagalig pa walang habas na pinagbabaril. Wala sang kaluoy nga pinangluthang sa isa ka bar dito sa may Central Mexican City sang Irapuato, Mexico Sabado ini sang gabi. Action firing line. Matawag naman naton ining mass shooting mga ka-aksyon. Grabe ang mga tao sa ibang nga nasyon, no? Mahilig sila maghalakbit-bit kag pinalupok sang pusil. Kag mahilig sila magpamatay sang isig ka pareho nila. Action firing line. Ikaduha ining mass shooting sa estado sang Guanajuato. Guanajuato. Sa sunod sang 2 bulan sa lingon, may nauna na nga mass shooting nga nagaluntad mga ka-aksyon. Anong nagasulod sa pinsar sang pila ka mga tao to sa sina nga lugar man? Kadaw naging habi na lang nila yan, no? Daw naging habi na lang nila ang pagpamatay sang isig kapareho nila. Anong naglain na man bala ang plastada sang mga utok sa nila? Action firing line. Tabo ini sila kung alien. Basta nag-alien na sila. Indaihan nga nagpalanaog ning utok nila sa ila sa nga tingkoy. Action firing line. Kaya kung tadlong pamensaron nila ni, hindi nila mahimo niya. Ining pagpamatay sa pareho nilang tao. Naglain na rin pamensaron nila daw kung lantawon ta. No? Ano na sugo ni isang problema? O kung katuntog ito sa tao? Action firing line. Firing line. Di magluwas sa dusik ka mga nagkalamatay mga kaksyon may ara sang 3 pagidya ka mga nagkalapilasan mo silingon ang balita sa Mexico 12 ang patay 3 ang pilason sa panibag-o naman nga mass shooting. Di pagpangatake naman ng mga kaksyon na tabo na sa nabagat sang Irapuato. Ang sakit pa bati Andre bangod siling sang city government ang mga security official subong way gyapon niya makatultol kung dito nagpalagyo atong tawo to nga naghala dalayak paniro pasi kung may background naman niya balang basi nakaagi balang otoridad haw ini nagpaniro ni kung hindi pulis basi kung army naman ni o kung basi nahiligan nalang niya ang pagpamatay sang mga tawo kriminal guas ni. Action firing line. Yang motibo subong wala pa may baluan mga ka-aksyon kag nabudlayan subong ang mga otoridad sa pagpangita kung dito nagpalagyo ining assassin nga diho. Kay ano man basi kung may kuta ini sa gina panaguan blaw sa dalumduta mo nang hindi sa makita. O kung may pagkailaga guro ni o kung may pagkapantat lang abilidad hindi dayon makitaan kabarakpan. Action firing line. Di ang Guanajuato, syudad sang Central Mexico, isa sa mga syudad dito sa may Central Mexico. Major manufacturing hub kag production site para sa world's top car makers. Grabe no, dito ginabuhat ang pinakakampiyon nga mga salakyan dito sa lugar na. Pero sumong damo sang tao na kulbaan to. Kag damo sang daw nadulaan ka ng magkantos lugar kay permito nga katabo ang kinagamo kag pinatyanay sang naga-ilinaway nga drug gangs. Siling ko gini. Basta Mexico gani ang masami insidente kon krimen nga nagalunta na ginaangot gid sa illegal nga droga. Action firing
firing line. May mga sindikato gyapon to sa illegal nga droga mo nagligad nga September 21 may isa man to lalaki magkaaksyon nagpaniro man pulo to ka mga tao ang nagkalamatay sa bar mang gyapon magpamagsiko ko di ko magkanto sa bar Action firing line. didto sa bar sa Guanajuato town of Tarimoro tiyang presidente nga si Andres Manuel Lopez Obrador sa pagsugod niya sa isa nga pagpangalagad bilang presidente sa tong late 2018, grabe tong promisa niya nga sila tinguwaan sa gobyerno niya nga mapahagan-hagan man lang ang gang violence sa Mexico pero subong nalabutan na tuwing 2022 wagin mapunggan kag ang ilinaway ho ara sa giyapon ilinaway nga nagadangat gid sa pinatyanay. Action firing line. Mga mo nga plastada, makasiling kita nga naway na sang balor ang kabuhi sang tao dito sa lugar nila ya. Budlay ko ng grupo, sindikato mo, kag ang manggadla o kon kwarta nga naganar sa illegal nga helikoton naga sululubrana. Tekon way ka na sa mapinsaran, galastuhan sang kwarta mo, gakurto man utok mo ay. Action firing line. Tanan ka sulod sa imo sa nga paminsaron, kag kung ano magsulos pinsar mo, himuon mo, manda mo kada kwarta mo. Why tuya sang gulo gobyerno ginatawag sila to mo nang delikado. Action firing line. 7:05-7:05 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa lawanta ang balita nasyonal mga kaaksyon. Atensyon! Atensyon sa mga opisyal sang Barangay Subong. No? Kapitan kag kagawad. Why dilabot ang sangguniang kabataan? Kay para lamang ini sa kagawad kag kapitan sang barangay. Action firing line. Dili ka mo anay magkinalipay. Bangod gabisan na ginpermahan na ni Presidente Marcos nagligad. Ang hagna agon mga isa kakasuguan nga liwat nagapaisol sa barangay kag SK nga piniliay. Kay mes kunta na ihuwaton sa mabot na nigabulan sa Disyembre, gintala na sa bulan sa Oktubre, last Monday of October 2023 sa sunod nga tuig na ari ang ginahulat sang iban. Action firing line. Kunang ginamuno ko nagligad May petisyon na gidman nga ginpasaka mga kaaksyon sa pinakamataas nga korte. Nga mo ng Korte Suprema, ang Supreme Court. Ang nagpasaka di ang isa sang pinakabantog kag damo nagaidolo nga veteran election lawyer nga si Romero Macalintal. Action firing line. Sumunggid nga adlaw sang Lunes mga kaaksyon gin-file niya sa Supreme Court petisyon na siya agod nga i-challenge i-question ang damlag lang ginpermahan nga kasuguan nga nagapostpone sa barangay kag SK election. Amon ning ginasiling ko nagligad mga kaaksyon. No? Amon ning ginasiling ko nagligad nga pagpangalagad sa sari nga palatuntunan. Nga nagsagsag ang abilidad kag batasan sang pila ka mga ara sa Kongreso. Kaya man hindi man tanan mo ang pabor nga ipaisol ining barangay SK election, may iban ka nagapabatok kanya. Parang kalabanan ugaling, muna ang ginahimo perme, no? Nagahala iya ka pero gusto file. Sanghag na agud to nga isulon, idugon, ano pagid, postpone, ipaisol ang eleksyon. Bangod, wala sang naga-challenge sa Korte Suprema. Action firing line. Karon ari, natabo gid ang sadto ginahulat sang iban. Ang hamal diri ni Macalintal, ang Kongreso wala sang puder sa pagpostpone sa barangay elections kag sa pagpalawig sa termino sang Office of the Barangay Officials. Action firing line. Klaro siling na ni Macalintal, election lawyer. Hambalya ang Kongreso sa idalom sang Constitution sa ligang batas kung sa mga Tagalog pa, ginhatagan gid man sang puder nga makatalana sa kalawigon sang pagpangalagad sa mga barangay officials. Kag kun ina nga panahon, malaputan na ina nga kalawigon, hindi pwede nga ma-extend, hindi pwede nga i-postpone ang isa ka nakatalada na nga eleksyon. Action firing line.
para lang ma-extend ang term sa mga barangay officials. Tiyari niyo, sa petisyon ni Makalintal makaaksyon, nabutang di nga para lang ni sa barangay election. Wala diri malakip ang Sangguniang Kabataan ang SK nga aring explanation niya ho. Ang SK elections, ginhimo lang na sang Kongreso. Kag wala na sa konstitusyon. Action firing line. Tingambalya nga kung ang Congress is empowered. Mag-empowered but sa lingon, ginatagan sang poder. Kung ang Congress ginatagan sang poder nga i-postpone ang election, madula na ang authority sang Commission on Election o COMELEC sa idalom sa naga-exister nga kasuguan. Action firing line. Ang siling ni Makalintal, tuman katag nga ang COMELEC lamang ang may poder sa pag-postpone sang eleksyon bangod sa mga rason nga ara nakabutang sa Section 5 sang Omnibus Election Code. Sa mga Congress, mamalidha tada. Lantuan nyo bang Section 5 sang Omnibus Election Code. Magsiling kita mamalidha, dalahig na tanan kongresista senador. Action firing line. Lawmakers bla? Ano subong ang panawag sa mga nagpungko ng opisyal sa barangay para kay Makalintal? Kung ang Congress kabigon ang posisyon subong sa mga incumbent barangay officials nga holdover capacity. Muna na mo ang matian nga babasahan tan ibla? Holdover capacities la. Subong ini nga mga opisyal hindi na matawag nga mga elected, kundi hambal ni Makalintal appointed na sang Kongreso. Action firing line. Kay una bes, matapos ng ilang sa nga termino sa December 2022. So kung nag-extend ang siling ni Makalintal, ang Korte Suprema na mismo ang naghahambal nga ina nga holdover positions ang matawag nga legislative appointments. Action firing line. So kung mag-amo sa ni makakson, ini nga mga officials ni ang hindi na representante sa mga tao, hindi na tiglawas sa mga pumuluyo, kundi representante na sa Kongreso. Action firing line. Firing line. Ang balya supak sa konstitusyon ang pagpaisol sa barangay election. Hambal ni Makalintal na. Kaya ang konstitusyon mga kaaksyon, nagasiling nga ang mga barangay officials dapat elected, hindi kay appointed. Magamuni ang Kongreso mismo nagahimo sa pagsupak sa konstitusyon. Action firing line. Ya pati ko balaan gid ni sa mga mamalidha ta, sa mga kongresista ta, sa mga senador ta o galing. Sige lang gyapon ang pagduso nila sang postponement. Kaya mo nang hambal ko, wala man gani sa naga-question o kung naga-challenge sa Supreme Court. Action firing line. Ano naman ang sabahin sa mga botante ang hambal ni Makalintal na kung palubigon pagid ang termino sa mga barangay officials? Daw pareho na ngagin baliw wala ang kinamatarong sa mga botante. Tiyari sa jagid ni ang mga naghinugyaw ng opisyal sa barangay matapos pemuluan ngagin pirmahan ni Presidente Marcos ang hagna nagligad. Basi kung kinusamod kag yamid ang guyan nyo ha? Action firing line. Ay nagligad ang kubalik ng siling naman nga sigihon nila ya ang preparasyon sa 2022 nga barangay SK election kon mayara sang TRO, mayara sang temporary restraining order nga iga-issue kontra sa postponement. Action firing line. Tingahambal ni Comelec Chairman George Erwin Garcia ang ginhimo ni Makalintal makabig nga good development. Kay isa ini sa mga pabaagi para nga maklaruhan kung ano gid ang pinakapapel sa ang Kongreso sa pagpostpone sa eleksyon sa idalom sang konstitusyon. Action firing line. Ang Kongreso mayo lang niya magambal, no?
ang ayawan iya mga kaaksyon, prepare. Kada way man klaro sadto kung bala dayon o kung hindi ang eleksyon amo yang COMELEC, no? Ti mayon ni kay may ara sa petisyon na gid ginpasaka sa Korte Suprema para tuod ba balaan tani kung ano gid pinagapapel diri sang Kongreso, ha? Ini tanan nga mga palabangkutanon masabat na di. Kung bala may poder gid man ang Kongreso sa pag-postpone sa eleksyon, ti sang gintinguwaan sang media nga magkuhaan sang reaksyon ang Malacañang, ang palasyo sa petisyon ni Makalintal sa Supreme Court, duha lang gid katinaga ang ginsabat sang Malacañang. Ano ina nga tinaga? Ha? No comment. Oh no! No gid, no comment. Tuman kamalantayan nga senaryo. Una sa balita, una sa aksyon. 14 minutos nagaligan sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Silawanta naman ang iban sa mga balita nasyonal. Arin di ko ni pwedeng makaligtaan. Di ko ni pwedeng pabayaan na lang di manuhon ko gini nga nakataya di ang storya angos media. Action firing line. An may natabo nga pagbisita kuno sa balay sang pila ka mga media. Agod kuno nga pabalon o agod nga mabalaan kuno kung kamusta ba lang ila sa kahimtangan kag kung bala may mga pabahog man nga dawaton sa kabuhi bilang media. Pero ang pagsulod sa balay, way gilik balo ang tagiya mismo sang balay. Resulta ang media nga ginbisitahan imbes nga magpasalamat kung tani, ay kinulbaan tana. Action firing line. Pulis gid man ang bisita nagsulod. Pero waay naka-uniforme, nakasibilyan. Teko di ka sudlon ka sa nakasibilyan nga tawe pusilpan, di ka kulbaan. Hindi ka na kulbaan, ha? Amaning balita no? Ang basol subong, ara gino, tumumpok gid sa pamunuan sang Philippine National Police. Plus, aring balita, pagig may pila ka mga kongresista kag senador ang gusto sip-sip, ang gusto panawagan nga dapat na yaragid sang inquiry o kung investigasyon nga himuon. Action firing line. Ginasiling diri mga kaaksyon nga ang tinutuyo amo ang paghibalo sang security kag pagpamangkot sa pila ka mga media kon bala nakabaton sa pabahog sa kabuhi. Ginhimo nila ini. Ginhimo ni sang PNP matapos ang natabo tubala nga pagtiro patay sa broadcaster nga si Percival Lapid Mabasa. Nagligad tong Oktubre 3 mga kaaksyon, damo sa mga nagkwestiyon. Nagkwestiyon kun nga amo na lang ni ang golpiada nga ginhimo sa PNP. Action firing line. Nagolpihan na bala o kun kulang lang sa koordinasyon nga ginatuwag mga kaaksyon. Ang liderato sa PNP medyo nagdulo distansya gani di sa siling kontrobersiya ni kag nagsiling nga ang National Headquarters wala naghatag sang direkta nga instruction nga himuon ang house visits. House visits ang panawag nilas nimo para kuno nga ma-secure ang mga journalist. Amo nga ambal sang spokesperson nga si Colonel Jen Fajardo. Action firing line. Firing line. Nung natabo man, sino tong mga pulis nga nagsulod to? Pati gani si PNP Chief General Rodolfo Azuren Jr. Nagbando naman gani sila niya, dapat ini nga hitabo na imbestigahan ni. Ano man, lain ang pag-intindi sa tong pulis nga nagsulod, nag-house visits, lain ang pag-intindi nila. Isa sa mga media makaaksyon nga nagka-eksperyensya, amo si John Paul, no? May kilala kaaksonan kasi John Paul nga media. May kilala mo John Paul. JP na lang, JP. Si JP Soriano. Si JP Soriano sang GMA News. Isa siya sa nag-experience ni mag-aksyon. Ang panuguro niya mo niyo, may mga pulis nga nakasibilyan. Nagsulod siya sa nga balay, nabangkot. Kamusta ka? Kamusta ang seguridad mo? Nabangkot na sila kung nakaagi siya baton sa babahog. Action firing line.
Tigol pihon klang, makibot ka eh. Oh. Magluwas sa mga kaksyon, ang isa diri sang magluwas sa kaso itong pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid, October 3. Isa pa gid sang rason kung nga ang amo ni ginimo sa PNP. Kaya may ara gid gilaya, may ara pagid iban nga media nga tutuod na kabaton iya sa pamahog. Online threats. May pamahog man nga nabaton ang mga broadcast journalist nga sanday Idlingaw kag si Lord de Vera. No? TV tani makita. Oh, hindi lang gali balay ni JP Soriano sa GMA News. Ang ginsulod sang pulis kundi pati na sang veteran broadcasters man nga sanday Noel Alamar kag David Oro kag ang DZXL reporter nga si Lourdes Iscaros nagsiling nga may PNP officer man nga way ba naka-uniforme nagkadto sila sini nga radio station kag siya kunong ginapangita. Action firing line. Inaw TV kag radyo ginang ginapunteriya ni, no? Ang statement naman kagabi ni Brigadier General Jonel Estobo, awan ng pamuno sa PNP National Capital Region Police Office. Nagkumpirmar siya nga ang house-to-house calls. Kung may courtesy calls, may house-to-house calls. But sa ng pagbisita sa mga balay sang media, ang kalakip kuno sa mga tikang sang pulis para nga masecure ang mga journalist. No ka mayad man pamatian, walang question de kay nga ana kibot ya media wala dia. Action firing line. Komo amon ning resulta sang natabo mga kaksyon. Nangayo pasensya ning PNP. Ha? Nangayo sila sang pasensya sa tanan-tanan nga mga media. Oh. May mando sa tanan nga mga police chief papanaog sa mga police stations nga untatan ang home visits nga ginapatigayon. So may ari gid ang dapat masulon di. Kay ang gwa sini daw wala kita na maplastar bla ang tani tikang nga himuon sa PNP para bantandi sa seguridad sa mga media o galing gwa sila daw palso pa. Action firing line. Firing line. Subong Aryo, si Manila Congressman Bienvenido Abante kag acted Sir Party List Representative Franz Castro gusto nilang ang Kamara mag-imbestigar sa ang tawag nilang duwane sa natabo, overkill. Ambal nila overkill ang ginimo sa PNP sa mga media. Action firing line. Sakon ko na ko maglantaw doon di gimang guro overkill no? Di gimang guro Why lang siguro magintindihan na yung magabuni. Di kon makabig nga traumatic ako guro, yes, pwede ta ba? Silin nga traumatic pwede gid kay sino ba lang hindi magulbaan na nagulpihon ka lang sudlon sa mga tao nga nakasibilyan iya kag may pusil ti syempre kurog tuhod bus na Action firing line. Ang iban nagasiling man nga ang house visit nga ginhimo supak sa tawhanon nga kinabatarong kag makabig nga magkaalarba. Nga kon paglantaw di bilang isa man kakatapo sa media way gid di kun tani sang issue de kun ay bisan ko na lang consultative meetings lang tandi. Ang ginhimo sang PNP sa mga media para nga hindi man makibot ka matingala Action firing line. Ang pagatag seguridad sa mga media permi nagabaton sa pamahog sa kabuhi bangod sa mga isyu ginatala kay mga kaksyon bangod sa mga ginawaragwag nga kamatuoran. Welcome ginaya para sa ako na basta plastado lang ang plano way lang sang kibutay kag bulagaan nay bulaga bla bulaga. Action firing line. Kibuton ka lang bla okay ginaya kay mo ginapagita no sang mga nakabaton sang threat o kon pulo pamahog kag kon matabo gid man ini sa ulihi mga kaaksyon nga hatagan seguridad ang mga ginapamahog nga media dapat tudtuod nga media dapat tudtuod nga media may ari sila guro sa mga pagsulundan man ka proseso nga patigayunon kon matigayon gid man kag
Dapat beripikado ang death threat o kon pamahog sa kabuhi. Hindi mulo media lang kag hindi himo-himo ang pamahog. Action firing line. Para lang hatagan sang seguridad man subong nga panahon kun media nga hambalan magkaaksyon daw damo pa yan nagapamedya kumpara sa mga lehitimong media. Action firing line. Mayara mga kaaksyon na ginsugo lang gani bakal langgaw sa tiyangge o pagpuli balay media na yun. Action firing line. Mayara live sa Facebook na gatulo talakay man kuno sang balita kag isyo kag pagwaon sa ulihi nga may pamahog kuno sa kabuhi ya. Action firing line. Firing line. Pero iya lagali himo-himo mga kaaksyon. May mga post man kung kaisa sang balita pero sa ulihi fake news pa. No? Ti ang gakapektuhan ang mga mainstream kag lehitimo nga mga media. Una sa balita. Una sa aksyon. Alas 7:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time kabay pa maklaruhan na kay pabosan ta na bala sugpunan ta na mga kaaksyon buwas sa aga sa action hotline kay parang may bulaan tagid ko na nugid ang plastada nga naglalabos punto nga damo sa mga media nga nagreklamo nga gisunod ila sa nga balay sa pulis. Action firing line. Tabahin naman sa nga balita lokal dire kita mga kaaksyon sa kolera makakolol ba na. Ang balita nga naglambada angot sa kolera. Action firing line. 12 kag 2. Di na yan numbers game 12 kag 2. 12 ang kaso sa Negros Occidental, 2 ang nagkalamatay. Action Radio. Amo na iya, no? Pasikuntay anyo na blan di ha, basulan ko di karon. Action firing line. Kon sadto ang syudad sang Silay Makaksyon ang gintutukan bangod sa damo nga kaso subong banwa naman sang Ibi Magaluna nakasentro ang kampanya. Action firing line. Firing line. Ang datos sang PHO ginapresentar kay na syudad sang Silay may kaso ng 5 kag 1 ang napatay. Subo kami napatay gid sa kolera mo. 2 na naglamatay sa kolera diri sa Negros Occidental. Ibi Magaluna may 4 na kag may 1 man ang patay. Ang Talisay may 2 naman kakaso kag Victorias may 1. Tingala ko nga alun sa 3rd district no. Ikatatlo nga distrito tanan ang lugar gin tapikan ya sang kolera ho pila nila sa ka mga residente. Action firing line. Subong nga gabi makaaksyon unahon ta tutok ang sitwasyon. Makonsentrate ta sa bahin sang banwa sang Ibi Magaluna. Kay dasig tong pagdamo sang kaso nila mo. Sa 4 may isagid ang napatay kag ang sadto pulo ang mga water samples mo nga ginpadala mga kaaksyon didto sa RITM Metro Manila. May resulta na, no? Ang pagpaidalom sa laboratory examination sa pulo ka mga water samples mga kaaksyon isagid ang nagpositibo sa kolera. Action firing line. No, inang lugar na ngagin kuwaan sang water sample isa ka barangay dira sa banwa sang Ibi Magaluna. Pamangkot ang siyam, ano yung resulta? Ang resulta sang siyam, no? Hindi kolera, pero hindi siya kolera, pero nagkalain-lain nga mga waterborne diseases. But sa ligon may ara ya diferensya gid ang water samples. Again padala makaaksyon. Waterborne diseases mo. Tiyan mo tong siyam, hindi sa kolera, pero waterborne diseases. Ang resulta sa siyam ka mga water samples nga gin-examine nga ini nga waterborne diseases isa sang ginatunaan man sang acute diarrhea. Action firing line. Tandaan tagid nga ang kolera makamamatay. Kamay 2 na gani ka napatay ho. Acute disease nga nagatuga ini sang lala nga diarrhea. Nagatuga sang dehydration kag kamatayon. Sa sunod lang isang pilang ka oras siya pwede kay mapatay. Sang siring kolera ni kung hindi gilayon. Matagan sa magtatap ang pasyente kag mabulong. Action firing line. Tuman na di ka importante nga balita mga kaaksyon bagod kun kay sa kakalipat ang mga tao
ang ila sa gali ginakonsumo nga pagkaon o kung ilimnon, kontaminado na gali sang bacterium nga ginatuwag Vibrio cholerae. Vibrio cholerae. Amo na sa ang bakterya mga kakson. Di lang water burn, mayara man food burn. Pwede ka man iguon sang saring masakit ni tagis pagkaon, hindi lang niya paagi sa ginainom, ginakonsumo mo nga tubig. Action firing line. Ang balita subong hapon si Mayor Marvin Malacon sa Banwa sang Ibi Magaluna nag-anunsyo nga ilagid deklarar ang cholera outbreak sa 3 ka mga barangay. Amo ning barangay Batia, barangay 3, Poblasyon kag barangay Tanza. Ang anunsyo naging patigayon subong lang hapon, isa-isahon ta sa sari nga palatuntunan tutok kamo. Dugay-dugay, isa-isahon ta ang mga kaso mga kakson plus ulay hunon taman ang kaso sa sunod sang Talisay, labi na sa mga residente sang Matabang kag San Fernando nga man ang ginaistaran sang duha ka mga pasyente plus ang ulihing nga palayag sang Provincial Health Office aton man ipahibalo paagi sa kay Dr. Ernel Tumimba. Action firing line. Ano pa ginibas sa nga balita? Jealousy, selos, pangimon, nagresulta sang kamatayon. Action firing line. 65 anyos ay edad sang babayi ho. Ginbuno sang iya sa kaugalingon nga bana patay gini dito sa Banwa sang Isabela, Negros Occidental. Laba-laba sang kutsilyo nga gamit sang bana mga kakson. Kaagahon pa lang niya, alas 5 pa lang sang kaagahon. Nagdagon-dagon ining asawa ni kadtos kampo kay mati. Panghilamon sa kampo ang ila sa ring trabaho upod pang duwan nila kakabataan. Tinagabulig ang bata sa Iloy sa panghilamon sa kampo para at least may kaunon lamang kakson. Sus, likom sa ihibalo sang Iloy, nagsunod gali ang bana nga nagapangimon. Dala ang kutsilyo, ang asawa ginbuno sa likod mga kakson, lapos sa rughan ay kasakit. Action firing line. Kagaras no, kangalidlis nga sahi sa hitabo ni, sa edad nga 65 anyos mga kakson, tilaban-laban nga ang bana may edad naman eh. Diba kabig tara ng mga senior citizens? Ano gid ang ginbatsyag sa bana man? Kag pinakamasubok kag indi gid malipatan sining duha ka kabataan. Kay laban-laban nga bata ara upod sang Iloy ang bata mo sa pag-obras kampo mga kakson natabuan. Ara gid ang duha ka bata sang ginimo sining bana pagpatay sa kagulingon niyang asawa. Action firing line. Ano gid bala ang natabo, ano gid ang ginapangimunan sang bana sa isa nga asawa apisar sa ila sa nga edad nga mga senior citizens na nga naglabot gid sa punto nga patyo niya ang iya sa nga asawa. Pamatian tanong-dugay ang report sabay sa nga NOC PPO paagi sa kay Action John Diaz. Action firing line. Firing line. Samtang naandan nga lugar nga kuwaan, gindumilian. No, may pila ka mga taxi drivers nagpalabot sa ila sa nga yamo angot sa hindi pagpasugot sa ila sini nga makakuha sang pasahero sa mga entrances kag exits po silingon kung sa aton pa sa suludlan kaguluwaan sa mga tawo dara sa may SM Mall Reclamation Area Bacolod. Action firing line. Nga daw amo naman na permi ang naandan nga dangat sa amo sa ding problema man. Anong rason man? Ang reklamo naging padangat dis pamuno sang komitiba may kantaran sa transportasyon kag los sa SPS Bacolod mga kaksyon si Konsehal Al Victor Espino. Tining reklamo ni sa mga drivers ni hambal nila gindumalian sila nga magkuwa sang pasahero dira sa may SM mga kaksyon. Plus may mga drivers nga ila sa nga driver's license kung may nakomiter nga pagsupak sa kasuguan, trapiko magkakson, ginakuha kuno sang hindi man deputize sang LTO. Action firing line. This is Pino, mag-istorya ni siya mga kakson sa tagdumalahan sang SM agad babalaan bla kung nanugin pinakarason di.
Ha? Kung hindi na pwede, diin ang pwede. Te kung dumalian, sino ang makakuha diri sang bintaha? Ang SM? Ay una bes, mga halog-halogan, kagutok kung kaisa sa mga salakyan. Pero kita, tali disbentaha gini sa mga pasahero nga Kay kung wala sang taxi, makaksyon nga nagapundo, di sila makadto. Dito pas downtown, kalayo to, para nga makapapara sang taxi. Action firing line. Daway man guro sa nakitaan ta nga sa vlog kung magkuha sila sang pasahero, mga taxi da, hindi bala, sa entrances kag exit sa SM. Mas mayo ko din mo, nga may ara sa naka-standby nga nga taxi, parang nga ang mga bumalakal bla, hindi na halag ka pangita kag antos ang lakas punta para lang makasakay sa taxi. Ang sabahin naman sang pagkumpiskar di sang driver's license bla, sang mga driver nga nakakometer sang salas trapiko, sa mga nagapang sa wida nga otoridad, o kung nagapa pulis-pulis aber panigad-nigad kamo naya, tagpolo pabati man kamo sa anunsyo sa ahensya sa gobyerno nga may papel sa laye sa trapiko kag ginaaway sa iban kundi ang Land Transportation Office o kunang LTO. Action firing line. Nagligad nga bulan, di ba gin anunsyo na sang LTO, liwat nga gin remind nila ang publiko, nagambal sila nga ang LTO lang kagang ilas sila nga deputized agents aboning pwede nga makakonfiscate sa driver's license bangod sa violation sa traffic regulations. Action firing line. Ang DILG kani may mando naman sa mga local government units kag local police forces sa bilog gid nga Pilipinas nga hindi gid pag i-confiscate ang driver's licenses sa tion sa apprehension kay ini mga kaksyon ulobrahon pwede lang ginahimuon sang LTO kag ila nga deputized agents o kon law enforcement personnel. Action firing line. Firing line. Pero kaklaro naman guro ni. Hindi lang sa mga taxi drivers kundi sa tanan-tanan nga mga drivers, public man o kon pribado nga salakyan. Tandaan nyo gid no? Kung may magsita sa inyo da ka kuha sang driver's license, pabangkuta gid yo. Kung taga LTO siya, kung deputized agent siya sa LTO, kag kung law enforcement personnel siya sang LTO, kung hindi gani, kag kung kinuha agad ang inyo sa nga driver's license, tapos ng istorya, tandai ang alan, kung pwede pala mga kaksyon, kuhain nyo sa litrato, kung video, sa inyo sa nga cellphone, may mga cellphone sa mga kamaguro na. Pasabla sa aksyon radyo, di kung bisa sa akon bla kay himay-himayon ta sa kahinan. Action firing line. Tuman kapag on sa mando sa ring LTO mo. Kay nga may ruling na ang Supreme Court nga ang ginbasihan sa amo ang principles nga nakasaad sa idalom sang Acta Republica 10930 nagasiling da makaaksyon nga confiscation of driver's licenses can only be done by the LTO unless the apprehending officer is deputized by the agency. Action firing line. Hindi ba siguro budlay intindihon ang reklamo sa mga taxi drivers be? Kag kung saan matabo ang pag-istorya ni Espino sa SM Management Kamatian Tarugay-Dugay sa report halin sa Bacolod City Government Center. Action firing line. Firing line. Alas 7:37 Action Radio Philippine Standard Time. Oops! Hindi pwede makasunod. Balik na to sa ginkwaan mga lugar. Balik na to sa ginalianan mo. Amo ning balita, angot sa pilas ka mga processed meat o kon pork products halin sa Iloilo kon isla sang Panay, lakip na sa mga lugar nga may kumpirmado nga kaso sang African swine fever na punggano nga makalusot mga kaakson sa pantalan, partikular dari sa Bradco, Bacolod. Action firing line. Natukiban ini sang ginpaalerto nga mga quarantine inspectors. Nagligad din nga sa Sabado kag Domingo, may na-intercept ang quarantine inspectors. Ang biliti gamay malang sa mga na-intercept mga kakso, mga kapin 20,000 pesos man lang
kay inihimo diri ginpabalik na lang dito sa ginkuhaan ka lugar. Action! Firing line! Firing line! Di no choice. Dapat punggan gid nga makasulod ini nga mga produkto ni bilang pangaman man. Pangaman sang Negros Occidental. Kag bakulod kay di makasulod ang ASF. No, bisan pa nga ang kaso dito sa may Oton Iloilo, nagapabilin nga suspected pagid lamang kay way pa to makapagwa sang resultang Metro Manila nagapadalan sang sample para sa confirmatory test mga ka-aksyon. Ti ang ginatundugan sa mga sang gobyerno provincial sang Negros Occidental. Amo ang halambalanon nga mas maayo nang mangaman sang temprano sang sa malotsan kag mabutang sa peligro. Action! Firing line! Ti sige lang gyapon ang monitoring nga ginahimo mga ka-aksyon. Hindi lang sa Bredco nga porto kundi istarantaran gid nga mga pantalan diri sa Negros Occidental para kadubilian nga makasulod ang buhi kag naga-iwik-iwik nga baboy. No? Ti basta buhi ang baboy, maiwik ginaya. Hindi totoo yan. Ti ano na karon kon way iwik ang baboy, no? Basi kon kapoy lang, no? Bola lang yan. Ti sige dugay-dugaya kay Dubanta nagaligad mga action may memo agin pagwa sadto si Governor Bong Lacson, no? Nga dapat dumalian ang pagpasulod mga ka-aksyon sang live pigs, pork products halin sa mga lugar nga may kumpirmado nga kaso sang ASF. Tabalanta naman nga isa ang probinsya sa Negros Occidental sa mga major producers kag gateway sa mga baboy. Pero may nagasupply niyang probinsya ta sa Luzon, sa Central kag Eastern Visayas. Di bantay sarado subong ang mga quarantine sa mga quarantine inspectors ang mga puwarto naton dalag command o kon magagmay. Action! Firing line! Mandi basta-basta nilawlahog ang swine industry ta. 6 billion pesos ini ang swine industry ta mga ka-aksyon. Action! Firing line! Siguras na top 1 most wanted person sang BCPO na nakpanggid bansang kapulisan. Action! Firing line! Inesuspisado ni may kaso nga pagpatay mo sa isa ka panday. Ang puwersa sa Police Station 7 kag Regional Intelligence Unit sa Western Visayas nagbuligay sila para nga i-operate ining suspect niyo didto gali nagpalagyo nagpanago sa bayan sa barangay to La Carlota City. Ti top 1 sa BCPO kag top 8 sa Bugos nga Western Visayas. Action! Firing line! Ang suspect ni kinatudlo ni nga nagtiro patay sa isang panday sa barangay Vista Alegre nagligad nga bulan sa Mayo. Ti sa ba ang suspect nagapakuy-huway na siya sa sulod sang selda matapos ang sip-isip na ti masubra 4 bulan nga pagpanago niya sa kamot sang atos sa mga otoridad. Paano ba nadadakpan ang suspetsado pila ka adlaw si Mana kon bulan ang pabagita sa iya sang atos sa kapulisan kag hay lang wala ang padakop sa iya? Way ba sa nagplano nga magpalagyo? Ang iban pagkid nga mga wanted sa kasuguan san oyhan magkaladakpan. Action! Firing line! Ibalon tama kakso na ang ining istorya pagay sa hepe sang Station 7 nga si Police Captain Elmer Bonilla. Una sa balita! Una sa aksyon! Isingit ko lang ang DILG Negros Occidental may bag-o nga Provincial Director ang ngalan Chodora Sumagaysay. Nakikisugilano na siya sa pila sa mga opisyal nato sa gobyerno mga issues kag concerns ang ginahambalan upod ang taga-PDEA Negros Occidental man kung ang PDEA pahambalon may 59% sa mga barangays dire sa Negros Occidental ang drug cleared ti sa inis ang ginhambalan nila kag ang plano man nga pag dugang sa dapat kunta ni malabot ni mga 80% madugan-dugan bla ang mga drug cleared barangay ti ining si Sumagaysay may courtesy man nga ginpatagayon sa bansang NOCPE, PO kag Napolcom para mapadayon ang collaboration kag partnership pati ang smooth implementation sang peace and order related programs kag projects sang DILG. Action! Firing line! Tingaton de kamay pangambag usubong nga DILG Provincial Director madali labuton kon pagkuha sa impormasyon ato sa nga paghahambalan kag kabay pa nga bukas permi sa media agod mapabalota
ang mga ginahimo sang ila sa ning ahensya. Hindi pareho sang iban dara nga about tuma na gid ka sulumpaan nga way nagasabat kon padalaan mensahe sa cellphone, way pa nagasabat kun tawgan. Action! Firing line! Firing line! Tianong panawag ta sila sa ilaman, alalan taman na sila tawgon nga mga mapisan, kundi tawgon ta sila nga ng mga tamaran. Action! Firing line! Tamaran kag way gana magsabat sa mga gusto bala pamangkuton sang media. Labi nang pila ka mga ay idolo ni aksyon nga mga alkalde bla dari sa Negros Occidental. Daw nagadamo na sila no, mga Slawayo no. Action! Firing line! Naghala pa ni sila pungko sa city o municipal hall yaman. Kaya ginatamad mo lang gali niya maghala kaspak sa mga pamangkot sa publiko. Ang obra nila sa ibanda halalang padayaw sang kuno hinimuan sa ina sa ni Banwa kon sudad. Mayara ganti na nga daw na maguhan sa posisyon mo. Nga gindag-an na bla. Pating pagpermata na ilagya sa Facebook mo. Action! Firing line! Sige lang, bato-batos langit ang maigo, may palit ang manginit kag mga utos perdiya. Action! Firing line! Firing line! Alas 7:45, Aksyon Radio Philippine Standard Time sa ato sa nga pagpanumbalik mga kaakson, tutukan ta ang balita may kantaran sa kolera kay talalupando nini nga balita talalupando nini nga senaryo dari sa Negros Occidental. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Okay. I-acknowledge na ito sa rin nga gabonitor sa live stream sa ito sa rin nga Facebook live. Si Yvonne Bueser, kag si Amigo Tabin Bantong, gabonitor sa rin matalion. Erwin Montaño, sa area sa Barangay Tangoba. Toto Erwin. Si Atty. Rivo Sorbito. Ka namiturn sa mga display per mini Atty. Sorbito, no? Sige, mayong gabi na, sir, no? Makapungkuan na kami na tornili sa lamisa kami nagahulas nga botilya sa ulihi. Pag may time lang. Si Mayor Maymay ni Cor Magalibutan, isa sang congrats gali, no? Sa Bailes de Loses nga kwan, mga dancers, katahom-tahom, no? Sige, Mayor Maymay ni Cor Magalibutan, sang Lakasilyana, good evening. Salamat kida. Ana Sinoro, salamat. Toto Jimmy to nung Jimmy Toga. Salamat. Okay. Si Raul Bilinya, Gabonitorman, Toto Bots Bacauco. Salamat si Joe Franzorogon Sr., Gabonitorman sa ato sa live stream. Classmate Richel Lopez, kay Mandinoida Fred Campo, regards sa siya. Salamat kid. Thank you. Sa ato sa live stream, Manjo B. Arnejo, mayong gabi. Sa Marlon, salamat kid. Okay, araman si Lilian Tadina Claridad, mayong gabi. Jonalyn Dinyal de Crepito. Good evening. Tamiyaw ko kay RR Joy, kag Edgar Cepeda, Julio Celes, John Dexter, Kit Macariola, Karen Guzman, Lagar de Quilla, Gabonitor. Si Gerrit Sard Artisola Alpiere. Good evening, Action Mar, monitor lang di sa Barangay Tabonan. Ang matabaton talaga kay dito din maubos ang 370 Gabonitor ang matabaton talaga. Paul Spot the Third watching. Salamat kid. Diding Aulamiento, mayong gabi. Lea Younger Esquivel, sa Marlon, Arico sa Talisay City, Imbong Dio Campo, ang good evening dapat gid man tani dayonon ang SK kag barangay eleksyon. Oo, hulaton tato kay may nag-challenge na sabay sa Supreme Court. Edi Laos, okay. Ari lang kami gyapon na Isabel, Gabonitor Victoria City, Ronnie Makilan, mayaw tani wala congressman. Mayaw tani wala congressman, no? Lain pa kining suggestion ni Ronnie Makilan, no? Grandiosiosan, salamat gid. Salamat, thank you. Ronnie Makilan, correct. Media laban goro, media laban. Sa media kay na niyo. Ana Sinoro, keep safe, salamat gid. Arama si Billy Albay, Porok 2, Barangay Lagranhala, Carlota City. Robert Sernanian, good evening. Maria Luz Palacios, hi, good evening sa inyo. Shout out sa pamilya Peñafiel. Sige, si Maria Luz Palacios, salamat. Nabada mo heart kagin padala si Ma'am Maria Luz Palacios. Halong kamo Permi Idol. Salamat gid. Thank you. Nabada mo heart padala yo. Green and red nga heart. Elvira Gilogo, bayang gabi. Christine Menyas Villalobos, okay.
Si Eddie Adorio, good evening sa Tarantaran. Salamat kid. Margarita Gilaran Nim. Mayong gabi from Malaysia. Okay. Louie Aldas Sr. Good evening. Good evening. Mar, hello lang da kay Atty. Sorbito. May hello din si mo busing, no? Si Louie Aldas Sr. No? Hello ko no kay Atty. Sorbito. Standby. Mga tanay. Sa makadali. Balik tanong dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, kundi surbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggado sa nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base sa ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong kaya ako okay na miskilan ako
Okay, tapos ka good. Gusto ko makatapos sa eskwela. Bis ka may COVID pa, tapos lang Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihe nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong duan ng mga kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magkadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Ang kaso sang cholera dari sa Negros Occidental, mga kaaksyon, 12 na. 12, grabing saka, no? Grabing damo sang kaso mga kakson. Hindi lang sa Negros Occidental. Gin-check ko sa iban nga mga kaprobinsahanan, kag sa pangkabagusan nga pungsod mga kakson, ang kaso nga saka. Ang kaso nagadamo mga kakson. Kapiyar ka mo, kakadamo sa mga kilala nyo, nga nagareklamo kag nagapabalo nga o nagligad nga gabi, nagsakit ang tiyan ko. No? Nagligad nga adlaw, nagsakit ang tiyan ko. Daw gin, diarrhea ako. Silag ko base sa tiyempo na nung plastada man. Action firing line. Pero ang kolera, mga kaaksyon, maka mamatay nga. Sa 12 ka mga kaso nga na-record sa Negros Occidental, 2 diri ang nagkalamatay. Kagaryo, gin-check ko sa banwas ang EB Magaluna. By the way, ining 12 5 ang na-record sa Silay City, 4 ang sa EB Magaluna, 2 ang sa Talisay City, 1 ang sa Victoria City. Action firing line. 1 ang napatay sa Silay. Atong gin-report gid naton unabla, atong 88 years old nga babayi. Kag ang ikaduwa nga napatay mga kakson, halin naman sa Barangay Tanza. 37 anyos nga lalaki, halin sa Hacienda Manalo 5 sa Barangay Tanza, Banwasang EB Magaluna. Napatay siya kung basihan ta ang record. Kaya na-admit ini siya sa Teresita El Halandone Provincial Hospital sa Silay City. Nagligad nga October 10. Nabutang sa isang death certificate nga kinabatyan niya septic shock from infectious diarrhea.
and severe dehydration. Na-admit sa October 10, napatay sa October 11. 37 years old nga lalaki ini. Ang isa pagid ka pasyente sa Barangay Tanza, Ibi, Magaluna, ikaapat ini nga kaso. Sa 60 anyos ang Panginoon lalaki man gyapon. Sa Hacienda Manalo 5 Barangay Tanza, bot silingon, dara sa Hacienda Manalo 5 Barangay Tanza, Ibi, Magaluna, duhagid ka residente nilang ginigo sang kolera sa duwa, isa ang napatay. Action Firing Line. Ang una nga kaso sa Ibi, Magaluna, 30 anyos, babaye, sang sityo Tinapok, Barangay Batia. Ining Barangay Batia ni, isa lamang ini sa mga lugar sa Ibi, Magaluna, ngaging kuwaan sang water sample, kagin padala sa bahin sang RITM Metro Manila. Kag may resulta, kagin palayag kaina, si Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang, may kantanan sini. Ang ikaduwa nga kaso sa Ibi, Magaluna, Areo, duha ka tuig ang edad, duha plag ka tuig edad sang bata nga lalaki sa Barangay 3, Poblasyon, mga Kaksyon. Na-admit siya sa Silay Hospital, October 6. Na-diagnose siya with acute gastroenteritis with severe dehydration. Kadalikado ni magabaning plastada. Di kaya batid duha plag tuig ang pag-inaron sang bata, pero good news, kahit na-discharge siya, nakagwa na siya. No, kag subong, ara siya sa safe na nga kondisyon. Action Firing Line. Ining, by the way, una nga kaso, na-admit siya sa Silay Hospital, Japon, September 23, kag nakagwa siya, kag subong, ara naman sa stable nga kondisyon. Subong nga hapon si Ibi, Magaluna Municipal Mayor Marvin Malacon nagpagwa sa anunsyo nga declare ang cholera outbreak sa 3 ka barangay. Munang barangays Batia, Barangay 3 or Barangay Poblasyon, kag Barangay Tanza, mga Kaksyon. May mga tikang naman sila nga ginpatigayon mga Kaksyon kay nagligad to kumadudumanta. Gin-report ko mangganik nga may ara sila sang sinapol na with the local Drinking Water Quality Monitoring Committee. Kag may gina-implement naman sila nga mga preventive measures para nga mapunggan ining pagdamo pa sang kaso sang cholera, mga Kaksyon. Kadelikado, hindi pwede nga babaliwala ining cholera nga ginatuwag. Si Provincial Health Officer Dr. Erlan Tumimbang kay na sa abos sa nga interview angot sa ding dose na ka mga kaso sang cholera sa Negros Occidental. So ang total for Negros Occidental, Silay we have 5, Victorias we have 1, Ibi Magalona we have 4, in Talisay we have 2. In total we have 12 cholera cases. But we will be sending again another recommendation sa ila to step up sa ilang monitoring sa ilang mga water facility. They need to be monitored kay ang the same ng mga areas ang atong may mga cases ng cholera. Ang Victorias has not increased, but ang kadasting lang increase ang iyan ng cases. Ang Ibi Magalona started in 1, subong mag-apat na siya. Ang Silay started on 3, may haranan siya 5. Ang Victorias still stays 1 from the start. Ang Talisay, 2 na. Action Firing Line. Aba ng datos kay naging presentar ni Dr. Ernan Tumimbang. Siluanta naman ang Talisay City. Kay kaida nagpagwa man sang report ang City Health Office pagi sa ilas ring Talisay City Health Officer nga si Dr. Joy Guanzon. No, ginpabalo nga may ara sang duhaman ka mga confirmed cases sang cholera sa duwak barangay. Kag may several cases man sang gastroenteritis. Hibalon tabing dugang detalye sini pagi sa Assistant City Health Officer sang sudad nga si Dr. Fama. Online sa Firing Line. Apo naton Dr. Raul Fama, Doc. Mayong gabi si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Action Marlon. Yes. Salamat gid Doc sa tiyempo. Now, ang Talisay City may duha ka mga confirmed cases ang cholera. Pwede mo Doc masugiran ang ato sa mga tagpalamati kung saan ina-record sa Talisay City?
Actually, ang doon natin ka-confirm cases, no? Sang may gin-admit sa Teresita Lopez Landoni from Barangay Matabang, 36 years old nga lalaki, no, gin-collect ang iyang sample, stool sample for culture sang October 5. And it was found out kasang October 7 nga positive for Vibrio cholera. Ang second case namon came from Barangay San Fernando. Okay. Okay, ang stool sample was sent sang October 9, 2022. Request ni siya come out sang October 12, 2022. Positive man for Vibrio cholera. Anong status ang inyong mga pasyente, Doc? Okay na sila. Bumbo. Action. Marlon. Action. Marlon. So, na-admit sila, wagid man sila madugayan sa hospital, no? Munang good news dira, no? Anyway, subong gina obra, Doc, sa city government, parang hindi na madugangan pang kaso, Actually, sang Adios Lisa is to ang mga water refilling station nag-inventory sang na-registered kag unregistered. Then basi tomorrow or the day after basi mayara na ng result para maanan sang proper action. Then may every component health education so ang aton dira para malikawan it goes back sa hygiene, no, hand washing. Kag tani may toilet kit ang kada para hindi maglapta ang kag refrain from eating sang raw food siguro kag boil sang water importante na siya may water sample naman, Doc Fama, nga nakuha sa residente. Nag-collect kita dito sang water sampling sang October 11 nag-collect kita sa Matabang. No, duha ka deep well dito ang ginkuhaan sang water sample sang October 11. Sa Barangay San Fernando nagkuha man kita dito sang duha man ka water source. Ang tong sa Matabang duha to siya ka deep well. Then ang ginakuhaan sang tubig kag ang sa San Fernando naman ang isa ka water sample ginkuha sa water system sang barangay gid mismo. Kag ang isa ka household water source. Okay. Ginakuhaan sang index case naton. Ginsend na sila sang October 12. Wala pa ta result, subong waiting for the result. Pagpadala sa Research Institute of Tropical Medicine sa RITM. Sa Manila. Manila, Doc, boss rin, Doc, abiso na lang sa mga residente sa Talisay City ang konsiding ginakabalak-an na ng cholera. So, tungod nga nagasaka aton nga mga kaso subong, di mas maayo gid, no? Nga i-boil naton ang aton water sources, no? Kag i-observe naton ang hand washing antes magkaon no, manginaw gid sang kamot, basic na siya mo for all, even ganit sa COVID amo man na siya. Yes. Sa cholera naton kag sa acute gastroenteritis kasubong man sina. Magaling ka sa CR, mamuson ka da, pagwa mo panginaw ka gid maayo man. So ti subong with amo nga mga cases naton gadamo aton acute gastroenteritis, so may documented kita nga cholera. Mas maayo gid siguro nga avoid kita na magkuha ng kaon sang raw food kagilan food ang aton gid nga, no? Yes. Kanon to avoid, no, basi lang makakuha pa kita dira. So amo man lang ng aton nga gid basic na siya kag tong boiling sang water. Yes. But sa lingon, Doc, hindi lang nga waterborne diseases ang dapat bantayan halugan taday kundi pati nang ginatawag nga foodborne sa pagkaon. Alas 8:17 Action Radio Philippine Standard Time, nadula si Dr. Raul Faba. Anyway, ginkuhaan na lang sa siyang sang advisory sa bahin sang mga residente sang Talisay City, Doc. Yes, sir. Imo na lang, Doc, imo na lang siling kokaina ng balantayan, hindi lang waterborne diseases, kundi ang sa pagkaon, dapat talungan tama ng foodborne diseases, no? Naton, mga raw food, although majority sa water source naton, so some could also be gotten or makuha naton sa food naton nga hindi properly cooked or contaminated sang ning cholera.
October 12 tunok ang sample gan padala. So laban-laban this week siguro balaan ta na. This week po siya maabalaan na ato na result. Sige, kabay pa nga mag-negative no ka. Mm-mm. Sige. Anyway, Okay. Dr. Raul Fama, Doc, salamat gid sa information mayong gabi. Okay, thank you man. Good evening. Action firing line. Assistant City Health Officer sang Talisay City, Dr. Raul Fama, mga ka-action. Tigabay pa nga ining resulta nga gin padala to sa water sample, no? Water sample. Kay ining mga ka-action why gasiling ang ato siling gobyerno nga sa tubig lang igahalin, no? Pwede man sa pagkaon. No? Pwede sa pagkaon. Sa Bacolod City, wala nagligan, di ba? Negative man tong resulta to sang pila ka mga water sample. No? So, dapat alerto ta kag mangin mabinantayanon ta sa sining nagapakugmat naman sa aton nga masakit ginatawag nga cholera. Action firing line. Kini nga bahin sa aton sa kaluan sang D3 Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming Likanta na nga to sa mga gabaritor sa live stream. Sige. Si Chuk Chak Trixen to the box. Okay, good PM action. Babati kami abonan Bago City. Evelyn Sinaon, mayong gabi. Jory ni Pumuseno, salamat guys. Thank you. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskartes ka buhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskartes ka buhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskartes ka buhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskartes ka buhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskartes ka buhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskartes ka buhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pwerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pwerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pwerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pwerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pwerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pwerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan sa pang-champion ang ginamit mo, may pagtang balita mga kakson sa bayan sang NOC-PPO. Ining krimen nga pagpatay sang kaugalingon nga bana dito kun live-in partner kun bana na gid. Ang hindi ko naintindihan, may mga edad na, may mga kabataan naman nga naglabot sa paspunto
nga may kay ang number one nga ginatutukan diri sang kapulisan based sa ring investigation. Among pagpangimon mo, ang jealousy kag natuwag, pagpangimon sang bana sa iya sa ring asawa nga ang edad gani sa asawa niya is 65 anyos na. Action Firing Line. Narong istorya sa likod sa ring balita mga Action sa report ni Action John Diaz. Action John, mayong gabi please kabin. Balikan ta Action John. Yes, Action Arman gabi kan sa tanan nga mga ka-action. Report gikan sa Negros Occidental Police Prevention Office. Subo-subo ni Action Mar ang natabo sa isa man ka senior citizen, actually 65 years old na ini siya. Ginabuno ini siya Action Mar sang iyaman kaugalingon nga living partner. In short, ano yun no? Banay ni Action Mar kay dugay-dugay naman sila obdanay nga duwa. Ini nga insidente naglungkad sa area sa Sitio Mantabanon sa Kopini ka Barangay Kamangkamang sa may Banwas sang Isabela la 5:30 ang takna kay naglamang sang kaagahon no Action Mar. Sunod diri kay Police Captain Joseph Artidas ang hepe sang Isabela PNP. Ini nga biktima amo ni si Digna Bordago Icamise. Digna Bordago Icamise, 65 years old. Saka mangunguma, magsiling ka mangunguma, nagatrabaho sa kampo. Bisan ano, the Action mga sa isang trabaho, iti isubong, ay lagi na obra, doon nagapanghilam mo ni sa kampo, kaya iti almost ginman nga mga katubuhan na dra sa Isabela, doon na panapas ng Action Mar ang tubo. Ti amo na sila nga oras, nagmahilamo kung nagapangilamo na ining biktima nga si Bordago Action Mar o puding duha niya ka mga kabataan. Ang ginatudlo nga suspect nga nagbuno patay diri kay Digna o kay Bordago mismo ang iyang live-in partner nga si Frido Camacho. Frido Camacho, legal ang edad, pareho sila residente sang Sitio Mantabanon, Barangay Kamangkamang sa may Banwas sang Isabela. Sa investigasyon diri sang Isabela PNP, actually medyo late reported na siya. Uli na diskubyante na report sa kapulisan mga alas 8 na siyang aga no nga nagkapadulong sila dito kag na kadtuan ining bangkay sining ni Bordago. Dito Action Mar ilan ay baluan nga nagapaninglo na ni sila nagapanghilamo na sa dito sa area mismo dala sa may katubuan. Hindi nila katubuan doon nagatrabaho lang di sila Action Mar. Itanto nila nagahapa ining biktima may pilas ini sa likod kag naglapos ini diri sa to nga bahin sang iyaman nga dugan. And then may ara o Action Mar sang kutsilyo nga nasupadi sang biktima nga mo to ginalantol laging gamit sang suspect nga pagbuno diri sa kay Bordago nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Tambal diri ni Partidas ang report is ginsundan sang iyang live-in partner ining si Bordago kiti nauna nagin mo kagahon nga dan la 5 gisundan gini sa Action Mar sang suspect at tudig sa asang katubuhan kumuara ko na ni sa influensya sa magkahulubog nga ilimnon ining suspect Action Mar nga si Camacho. Tambal din ni Partidas, lately do wala pa man sila kuno sang inaway gid nga duwa sining victim pero duga na ni kuno Action Mar na may arap dat tinatima ako na abi nagapabutag nga pangimon ining suspect sa biktima. Pero tido wala gid man kuno sa konkreto balang kaso or instances sabi nga makasilingid man nga dapat may pangimunan ining suspect Action Mar. And dugang pa diri ni Partidas sa natabo ining krimen ara sa influensya sang makahulubog nga ilimnon ining suspect na kumukagahon pa do pinaguro Action Mar on paman. And sa ilang nga duwa ang baldig ni Partidas ang nagatrabaho lang ining babae ang biktima Action Marlon. Tungod mo ri bata nila wala pa ginato na confirm kung pila gid kabilog kay going pa ding background checking sang aton nga mga kapulisan. Ining suspect nga si Camacho nagkapalagi ini matapos ang krimen dahil Partidas kabudlay bla sila nga magkanda pursuit kay ti layo din nga daan nga lugar damo ni pwede gid panaguan ining suspect Action Marlon. Tungod na bal ni Partidas kung gusto gid klaruhon sang suspect or sino ni Camacho ang iya pangalan
kung may kilatanan sa kung wala ka, kung ano kinamatuod nga natabo, anong motibo di sa likod siya ni, pwede ka sa kooperar sa kapolisan, no? Kay para maklarity yung name, or subong, sige, pamanilat pursot, kung minakaibalo dra, kung di nagapanago, ining siya Camacho, pwede ka magpakigangot sa Isabela PNP, para kilumadaktan ang aksyon ining suspect. Ang duwa ka mga bata, akson dyan nga nagupod sa Iloy niya panghilamon, mga pilang pangidaron sa di? Wala pag na confirm nila exact edad kay ina sa hapon. I think duara good action mar sa custody sang MSWDO. Minors. Amo na inisang report. So ara ang processing sina itay ano git sang ang psychological debriefing by dalong action mar sang MSWDO sang Isabela. Kag arang presensya, tibo laban-laban ang sundyan, kita gito sa duwak bata to? Dako posibilidad, galing kay Tiamba Direction Money Partidas, nagasigi na sa trabaho So, bot silingon, basi ba nakibot naman lang to ang mga upod ng mga bata, kaya sige na panghilamon And lagyo na siguro ako may distansya, kay sila na daan niya kung magtrabaho. Kung may mga anad ka na kag may dididad ka na dasig, kaya manghilamon bala. Basi ning duwa Blackson man, medyo na uli-ulihin sila nga, wala sila siguro nag-expectar ba nga mo mo sa ila diri nga amay action mar sa ila nga Iloy. Di ang tabo sa Tiamba di Partidas most likely kiti sila nga hapon nagbalik pa to sila sa area and then nagkasigi pa investigate ang kapulisan ilabi na sa mga himata sa victim subong man sa himata sa mga suspect kay para ano ginilay mabalantaw ginilabla kay mabalo ano pinaka sa likod sining nga natabo nga krimen action mar. Ari si si Police Captain Joseph Partidas ang hepe sa Isabela PNP sa interview. Yes sir, no. Ang atong subong na pagkuha ang nakuha ng mga impormasyon dito sa pagkanto sa aton ng mga isang investigador at valid team natin dito kanina, no? Sa nabata ng report na sa aga. So imaluan ang biktima mo si Digna Mordago kami si 65 anyos nagpumuluyo sa sitio Matabanan barangay Kamang Isabela. So ang napabuo si sir, no, samtang sila ang biktima upod ang duwa niya sa bata alas 5 sa kagahon, sa aga pakanto sila sa tubuhan para manghilamon. No? Ginusunod ni sila sang iyang living partner nga si Freddy Camacho. No, kag dito samtang obra ang tatlo kay nauna sila dito. Pagkabot dito din buno ni Golpe si ang biktima nga si Digna Bordado nga naigo sa dato nga bahin na sang lapit sa lugahan niya. Ang halinan sang iya nga kamatayan. Okay. Botchering sir ginsundan kisay gali isang iya nga bana. Oo, sunod ni siya sir na kada ako din base sa mga witnesses sa aton ng mga sa mga tao na kita ginbuno sila siya katalikod sa katalikod ang iyang living partner. Okay. Pila ka buno, sir? Isa lang, sir, so far. So, but then, sabit naman for, postmortem, tanong na po dito, sir, kung magkuha na ang, result. Patay gid, sir, no? Ining si Digna, sir? Yes, sir, yes, sir. Okay. Sir, before sila, may away sila natabo, sir, ako? Basta sa pagpapakosisya naman, sir, no? Wala man sila kung isang away. Wala man ako ng isa ka-time. Nga, kay allegedly, no, selos. Ako ang pampangimon ang halinan sa ilan nga, umahanin mo sa iya nga bana. Okay. At then, kaya ginagawa pa namon, kay considering ang edad ni Manang Digna, is 65 anyos na. So, makita natin nga daw, ibalitan kay confirm kinamon kung tuod na, base naman sa account sa mga witnesses, at sa mga willing pa mag-atag sa testimonyan nila, base sa natabo. So far, sir, Action Mark si Police Captain Joseph Partidas ang hepe sang Isabela PNP. Gina-confirm pa diri sang kapulisan ining alegasyon dar sa pamilya sa ning biktima Action Mark. Nga kung hubog ni kuno suspect masami gini man nga ginasakit lang iya nga living partner. Kag may mga kaso gid Action Mark nga permi ni sa hubog dalabot sinabi Action Mark
permigin man siya nagapangimo na sa mismo nga living partner dudugay na ni Connection man nila diri nga isuti ambal diri gan ini partidas basibla dudugay na ni nga plano sang suspect nga imuon sila diri nga live-in partner. Gin-check na to may ari ni sila gali nga siyam tanan ka mga kabataan Action Mar nga biktima ka nga suspetsado protek namo pero ang hambal diri ni partidas or may trabaho suspect ang nagatrabaho gidiri sa ila amo ning iya ang biktima mismo nga si Bordago Action Mar. I-update ko ni boss kay base pa man ang makasungka sa kapulisan ining suspect nga nagabuno patay sa mismo nga living partner kung ano din development may ango sa sini nga kaso. Balita gikan sa Nokpo ang ka-aksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Alas 8:43 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Nagpalagyo ining suspect nga bana o kon live-in partner. Atin di man guro ni madugayan na. Basi kung magkapinsar man siya bala nga magsungka siya sa atos sa mga otoridad kabanti. Ara siya sa impluensya sang magkahulubog ka ilim nun sang ginhimo niya ang krimen. Kanamo na sang kabataan nila gali siniho. Ang subuan to kay laban-laban nga mga minors pa to. Ang upod sang Iloy sa pag-obra sa kampo kag basi ko nasaksihan pa nila blang pag patay sa ila sa dinga Iloy. Ito may epekto ginispensar nila sa lihim. Action Firing Line. Alas 8:44 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ilawan tayong sigida ang mga balita naman gikan sa Bacolod City Government Center. Kaya importante ba may baluan ta ko na anong manangatan sa reklamo sang pila ka mga taxi drivers. Kabalo kita nga subong kanamo sa mga naga-monitor sa ato sa dinga palatuntunan nga mga taxi drivers kag kanamo man baya sa mga natingala kun nga ang gindumalian ang mga taxi drivers sa pag-pick up pagkuha sang pasahero sa mga entrance kag exit sang SM. Okay man kay linya man no pasunod man ang pagkuha sang pasahero tanong plastada siniman plus iban pagin sa mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall Report. With Action Dale Salazar. Action Dale, may gabi, please come in. Action Mar, may nabaton nga reklamo ang sanggunang panglungsod diri sa may siyudad sa Bacolod gikan ini sa pila ka mga taxi drivers nga naga-operate diri sa may siyudad Action Marlon. Actually ang reklamo gin-refer sa committee ni Councilor Alvector Espino bilang chairman sa Committee on Transportation and Traffic kag Committee on Laws, Ordinances and Good Government. Base din Action Marlon sa agenda nga atong sining ginauyatan nga una ang ila sining reklamo sa mga taxi drivers they are not allowed to park and pick up passengers outside entrances and exits sang nasambit nga lugar. Ikaduha, allegedly ang driver's license Action Marlon allegedly gina-confiscate daw sa mga tawo nga hindi mo na-deputize ang Land Transportation Office. Kag ikatatlo, bangod sining mga instances naganubo Action Marlon ang mga pasahero sining mga taxi drivers bangod nga gin-restrict ang ila sining pag-park kag pag-pick up sang passengers dira sa may SM City Bacolod. So sa bahin rin ni Councilor Alvector Espino, iyagin pahayag nga gin-accept niya ining reklamo dira sa may City Council. Agang nga sining tika nga pag-obrahon bilang chairman sa natungdan mga komitiba, mag-meet si Action Marlon sa tiglawas sang SM Management subong nga semana. Ang term na ginusara ni Councilor Espino is mapatunga or mediate ang iya sining obrahon bilang committee chair sang transportation sang gunang panglungsod. Gain pahayag ni Espino nga tiiya pa man hibaloon sa management ng SM City Bacolod kung ano ang policies nga ila sini nga gina-implement with regards sa taxi nga concern Action Marlon. Ito yung purpose ni Councilor Espino is mabligan ining mga pagdasang reklamo sa City Council kag mapangitaan man sang solusyon ang ila sini nga problema. Wala Action Marlon sang may ginpalayag sa Councilor Espino kung ano bala ang coverage sining reklamo sa mga taxi drivers since sa subong semana
magagather pa man siya sa mga information, especially mga info balang rekta mismo sa management sa among mall para at least matagan man siya sa clarification kag ano mga pulisa nga ginapatuman regarding sa may jurisdiction sa SM City Bacolod. Pero tiyan mo to, no? Palayag diri sa reklamo nga hindi sila pwede maka-park kag pick up sang pasahero outside na sang entrance kag exit sang nasambit nga mall. Pamatayan naton si Councilor Al Victor Espino. Or mangita kita sang solusyon para mabangkot kita sa SM kung anong ilang mahatag nga programa para sa ating mga taxi drivers. Kaya kung sabagay, harap na din lang sila sa tunga ng dalan kung isa. But we will find by this week, I will have something already with SM. Istorya sa ila kung ano kung diin kita maka-meet in the middle nga mabuligan natin ang atong mga taxi drivers, ang atong mga riding public nga nagkinanan nga magsakay sa sila mga taxi. Pero na-include sa reklamo, Consular, allegedly, gina-confiscate daw ila sining driver's license kung mag-violate sila dito. Sino nag-confiscate? Though, nambutang man din sa ila sining letter confiscated by people not deputized by LTO. And then, that's why it is part of the reklamo nila na tinatag natin. But nantawag na kung sino. Kung kuantanin sila kag nantawag kung ano maupunod ko sila. Pinabatian si Councilor Al Victor Espino. Subong hapon, no, or gagabi, nagpadala kita sang mensahe sila sining public relations officer na si Ma'am May Castro Action Marlon pag mangkot kita kung ano gidala ang policy nga gina-implement nila sa areas ng SM City with regard sa mga taxi drivers, no. Pero wala pa subong sa response ko kung sabat ang si Ma'am May Castro, ang sining PR officer, kag basi-basa makahatagin siya sang bag-o nga update kag development regarding sa aton sini nga inquiry. Sa ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, subong semana ginapaabot na sang LGU sang syudad ang pag-deliver sining school supplies nga ipanagtag Action Marlon kay target diri ko madumduman is November 2, 2022 ako ng full implementation sang face-to-face classes kati daw subong nga daw sang hapon ang balita nga ipatuban sa gihapon ang blended learning nga mode sa pag-abot sa November 2 sa Action Marlon. Pero according kay Councilor Espino, kati subong nga semana napaabot ang delivery sa mga school supplies kay more or less mga 77,000 ka mga public elementary students ang makabenepisyo sining libre nga school supplies. Pero wala pagid matalakay ni Councilor Espino kaupod kay Councilor o kay Mayor Abby Benitez regarding sa pagplastala kung paano ipanagtag ining libreng school supplies from kindergarten to sa grade 6 Action Marlon. Pero on track, according kay Councilor Espino, ang ining proyekto sang syudad based man sa City Ordinance. Balikan natin si Councilor Al Victor Espino, ang chairman ng Committee on Education. And I am very also happy to announce that we are on track with regards to sa distribution sa aton nga mga school supplies. Wala pa kami ka-istorya ni Mayor Albi, bahin kina. But i-discuss namon, but hopefully by this week ma-deliver na. So next week we can probably start to distribute the school supplies. The letter says being a proposed insurance for public school students. Walang proposal is from a private company. Wala pa kami nakadiscuss na, but we will see. We will see kung ano ang merito kag anong matag advantage sa ating mga kabataan bayan. Action Marlon, si Councilor Al Victor Espino, matugin mo ginmangkot man naton kung ano ang update sining proposal sa pribado nga company nga maghatag balansang insurance sa mga public school students diri sa mga syudad. Pero i-check pa niya kung ano mga benefits kagang merit sining proposal gagin padala sa City Council. Sa katapusan nga balita gikan sa Bacolod City Hall, ginuan din naton sa reaction ng chairman ng Committee on Tourism, si Jason Villarosa, sunod na ikalima ang chicken inasal bilang best chicken dishes sa bugos nga kalibutan based man sa Atlas or Taste Atlas Audience Rating sa Action Marlon kag nabutang gid didto nga may duwa ka restaurant diri sa mga syudad sa Bacolod ang ginakabig or gina-recommend ad Action Marlon nga namit ila sining chicken kag ang nenas best according kay Councilor Villarosa dako gid according sa nabulig sining chicken inasal para makilala pagid
ang syudad sa Bacolod, especially sa food tourism nga ginatawag. Sunod diri sa konsehal, dapat mapaayo pagid ang turismo sa may syudad, ilabi na nga may Inasal Festival ang Bacolod nga next year. Ginapabot nga magbalik after 2 years ang pandemic, kag suportado niya nga tagad pagid sa importansya ining mga manugbaligya sang chicken Inasal sa tuyo nga magsaka pagid ang ranking sang ini nga recipe. Ginaabi-abi naman ni Councilor Villarosa ang pahayag sa ni Mayor Abby Benitez nga may mga PPP or public-private partnership nga mga proposal para ma-improve ang mga ang pasilidad dira sa bahin sang Manukan Country. Papatian naton si Councilor Jason Villarosa, ang chairman sang Committee on Tourism. Yes, actually, nakita ko man last 2 days ago siguro ang news na among the top 5 nandala ang chicken Inasal as one of the best chicken dishes, chicken dish sa bilog nga kalibutan. So for me as the with my reaction as the committee chair sa Committee on Tourism diri na gid sa Bacolod, we are famous gitaan sa chicken Inasal. So I think we should do better with regards to our tourism sa manok naton. We already have the Inasal Festival, so I think further furnish na pagid ina ang ina nga celebration, and of course mahatagan ta pagid importansya ang aton nga mga manugbaligya sang Inasal para at least maging sikat na gid kag at least madala na gid sa top 3, number 5 ang aton nga chicken Inasal subong. Doon naka-mention si Mayor Albi regarding sa possible PPP bala sa Manukan Country, like pag-improve sa mga facilities, or ano dalang yung mga stand, Councilor? Yes, actually ever since ang plano ni Mayor Albi, one of his plans is to engage sa PPP project sa Inasal. Action Marlon, kabahin gid lamang sang tingog ni Councilor Jason Villarosa, ang chairman sang Committee on Tourism. Sa update natin sa cholera case diri sa Marsyudad sa Bacolod, Subo, bangod nga tinagsaka Action Marlon sa 9 tanan ang confirm nga mga cholera cases diri sa Marsyudad. Isa sa Mansilingan sa pinaka-latest nga record sang City Health Office, isa sa Mansilingan, 2 sa may barangay Sumag, isa sa barangay Alihis, isa sa barangay Panguba, 2 sa may barangay Granada, isa sa Handumanan, isa sa barangay 40. So siyam tanan ang confirm nga cholera cases diri sa may siyudad sa Bacolod. Sa pinaka-latest na inspect na sang Stage O ang 257 tanan sa mga water refilling station, kag ang may rasang permit 135 hanggang without permit Action Marlon amo ning 118 o kon 118. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami kung kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basi ko. Nadala lagi kami nga. May pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang pigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, kag sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, tingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur ti ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiya mo na ginhalay ko sa katulod gaya ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si na-intra. Ingko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha muna. Kay Jan Diaz. Kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kagubon. Pangitaon kagubon ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sang outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Sa News Center ka Production Action and Defensor, there is a technical control of production Oliver Pason with Action Alway do Telios. Ako naman, Action Marlon Henubaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!